parte sa Ongka flyover, nagakasubo gid kita Bert, no? Sinang 250 million nga suno sina kinanglanon para nga masolbar ang problema dira. Kay kung gin obra na tani si Mayo, gin obra na sa insakto, tani na benepisyohan na sa pumuluyo ina. Nagakasubo kita siyang kinanglanon pa nga 250 million kiti magamit pa na tani sa mga importanteng programa, proyekto kag aktibidades sa gobyerno para sa kaayuhan sa pumuluyo. Amo na subong kinanglanon 250 million kag ginaproblemahan kung diin mahalin inang 250 million san o ma-provide na kag san o maumpisahan inang pagsolbar sa problema dira sa Ongka flyover. Ako personal experience ko gid na kada hapon kung gabi nga mag-agi ko dira sa Ongka flyover. Eksperyensyahan ko gid ang kabudlay mag-agi dira tungod sa traffic. Now amo na hindi ta kabalo kung paano ma-provide na ang 250 million. Amo na kaluluoy lang mga taxpayers sina dira sa natabo dira. Ambot kung paano ma-provide, posible hindi na ma-provide subong kung wala sila kuhaan supplemental budget dira. Posible sa sunod pa nga tuig na nga kung ma-include sa budget na subong, sa sunod pa nga tuig may implementar inang repair nga na galing kay tiga reklamo ang mga pumuluyo. Yes. Sa may mabatian naton sino ba lang may diferensya? Yes. Din ba lang may diferensya, kontraktor o kung DPWH? May nagahambal nga tani kung ang may difference dira kontraktor dapat obrahon na sang kontraktor. Pero kung ang may diferensya dira ang DPWH obrahon sang obrahon sang DPWH. Buti ganon, obrahon sang gobyerno. Kag depende sila na kung pailan administrative case kung sino man may sala dira kung ara sa party sa gobyerno o kung atong third party man to nga third party nga nagconduct sa geotechnical investigation before sa aging consider sa structural designer dira sa pag-design niya sa board pile, no? Yes. Kada lumon sa board pile dira. So tamaan ka tamaan ka nagatag idi problema sa aton diri sa probinsya sa Iloilo. Open pa diri sa parte sa segundo distrito kag third district. Especialmente sa mga pumuluyo gid nagaagi dira. Siguro ni Bert, no. Agod iban nga pumuluyo nagareklamo mo dapat diskubrihon na kung diin bala may diferensya. Yes. Kay damo nagasuspetsa nga ang kontraktor may diferensya, hindi matakabalogid kung may diferensya ang kontraktor. Kung nasunod ya ka kontraktor tong plano, kag ang specification, para sa akong problema, wala daya sala ang kontraktor. Yes. Pero kung wala iya masunod sang kontraktor to ang specification, ang plano dira, di sala na sang kontraktor. Dapat may liability ang kontraktor kung sala sang kontraktor. Kung ang may diferensya man atong nag-conduct sa geotechnical investigation, naging basihan sang structural designer, dapat may liability man to. Yes. Kung wala man to diferensya, ang diferensya ara sa DPWH, tungod sa wala man supervisionan na sa maayo, sabton man na sang kung sinoda nga personnel sa DPWH. No? Siguro dapat amo na maklaro agud madula na ni ang duba ng haka-haka sa mga tao kung kay sino may diferensya dira. Kay basahan ko sa tabloid na nagalikaw sila. Nagalikaw sila kung sa pag-pinpoint kung posible sino may diferensya. Obserbahan kong ilang direksyon nga i-repair na lang ang diferensya
gastuhan sang gobyerno. Di galing madamo nga pumuluyo gareklamo sina kiti wala pa man ma-determine kung din may diferensya. Kung gobyerno may diferensya sina o kung ang kontraktor o kung atong nag-conduct ng geotechnical investigation nga to naging basihan sa structural designer. Hindi pa ta kabalo siguro klarohon na agod nga madula na ning haka-haka sa tao kay kung may diferensya gid man ang DPWH ti gobyerno may diferensya ti amo na ang pangitaan pundo na isang gobyerno kung sino man specific nga empleyado to may diferensya at isa leadership na isang DPWH kung kung pailanan nila administrative case to kung sino man empleyado sa nga DPWH na nagka-diferensya dire. So, sa inyo nga bahin sa Sangguniang Panlalawigan, nagduso kumusang isa naman ka-resolusyon nga liwat nga investigaran ipatawag ang DPWH para nga matagan kamo sang kopya sang resulta sa investigasyon o detalye sini para nga mismo kamo diri sa Sangguniang Panlalawigan mahangpan nyo kung ano ining resulta sang investigasyon kag makapatag mo kamo sa pumuluyo kung ano na ang nagakatabo dira sa Ungka Flyover. Last session namon, a week ago, before mag-start ang session namon, listoryanay kami nga mga kopdanan ko sa Sangguniang Panlalawigan. Then nag-come up kami sa decision patawag kung sino dapat ipatawag dira kag matagaan kami kopya sang sang results ng investigation. Atong third party investigator tong nag-contact sang sang geotechnical investigation tong third party agod matagaan man kami sang kopya sang results ng ilang investigation kag kung ano man recommendation nila patawag namon diri sa amon nga sang committee hearing kag in the event may pamangkot kami parte sa results ng investigation nila sa results ng ilang investigation at least masabat man nila dayon ang pamangkot namon agod maklaruhan kami parte sina sa sa results ng investigation kag kung ano man ang ilang recommendation agod maatagan man kami agod ma-relay man namon sa amon mga constituents. So amon ang gindesisyonan namon sa nagligad ang bula ara subong sa Committee on Infrastructure. Okay. So, as of this time, kay naduso sa DPWH is 250 billion, pero hindi pambalaan, kundi na mahalin, kung saan o hindi masuguran. Ang aguni isang aton mga pumuluyo, ilabi na sa mga pumuluyo sa segundo distrito, nagapadayon, kag posible, madugangan pagit sang pila pa katuig, tubtub nga hindi matandog, kag makayugi din ng flyover nga proyekto. Amo na ang matabo Bert, pero asa na siling ko kay nabala dapat may transparency lang no di kung sino may sala agud nga maklaro gidla kung sino may sala sini no matagan kay tao ya ga haka palibot no iban gambal sala sang kontraktor dapat kontraktor ay masabat iban gambal sala sang amuni dapat amuni siya masabat dapat DPWH magastos ini amo nang kakatabo sumong sa balibot biskan din ka makadto kadto ko sa pila na ka barangays nga agtunan ko sa ligad ngani piyesta sa amo na barangay amo na perme istorya kamusta ng flyover hindi klaro do ga bala do kasabad no wala klaro mo as if daw wala sila pagsalig sa mga nabatian nila. Yes. Amo nagakatabo sa so dapat maklaro gid sa pumuluyo kung ano natabo sino may diferensya no kag sino manabat de inkwaon ang pundo nga na san og gid klaro posible nga maumpisahan ana. So amo nang mga alantaw ko ang kinahanglan gid nga maklaro sa atom mga pumuluyo dire sa probinsya sa Iloilo kapin pa sa mga naapektahan no samuhan nga mapatihan nila kundi na magkakahaka no kag mapatag man sila nga posible san o gina matapos kag anong alternative o kung ang solusyon samtang nagahulat kita sa pundo samtang gahulat kita nga i-repair na anong solusyon nga ma-unburden
ang mga nag-aalagi dira o kung hindi gid mabudlayan ang nag-aalagi dira samtang kaagi dira sila sa munang lugar.